News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Para sa mga paulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Gobyerno sa Sipalay nagpandam sa publiko angot sa nagapakilala opisyal sang syudad ka naga-order sang pagkaon kag ilimnon. Nasapuan bangkay sa Barangay Estefania, posible na salan lamang. Balita national, DTI hindi magapatuman sang price freeze sa nagapangunang nga Balaklon apisar sang pagpasaka sa presyo sang petrolyo. Grupo sang TNVS ginaduso ang 15 pesos nga pagsaka sa presyo sang plete. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw, Biyernes, Marso 18, 2022. Sa ngalan ni Action Boy Duran, ini naman si Action Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga Action Radio Philippines Standard Time Lasaysay sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Ginpaandaman sa lokal nga gobyerno sang Sipalay, Negros Occidental ang publiko angot sa nagapakilalang opisyal sang syudad nga nag-order sang pagkaon, ilimnon pati na ang pagpabok sa mga kwarto. Sa public alert nga ginpakita sang syudad sa publiko kahapon nga adlaw Huwebes, ginpayag sini nga sa Marso 16, 2022 madamo sa mga resorts kalanaan kag establishmento ang nakabaton sang tuwag kag mensahe halin sa wala magpakilala nga mga tawo kang nagpakuno-kuno bilang mga opisyal sang syudad. Ginpanugyan sang syudad sa sino man maka-eksperyensya sa sining helikoton nga dapat anay iberipika, tandaan kag contact details kag i-report sa Sipalay City Facebook page. Sa karon ng Sipalay ang nagahiwat sa ika-21 nga City Charter Anniversary. Nagligan na Hunyo 2019, may pilaman ka mga hotel personnel ang nagreklamo nga sila ginbiktima sa isa ka grupo nga nagdala sa ngalan ni Negros Occidental Vice Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer kag nakuhaan sang 18,000 nga mobile phone credits o kunloda. Sa Martes sa biktima man sang peke nga order ang isa ka Maxim Rider kag si Konsihal Renesito Novero sa syudad sang Bacolod. Mistaken identity o kunasalaan lang. Mistaken identity o kunasalaan lang si Darwin Nunez, 22 anyos, soltero, sa Purok Pedring, Barangay Stefania, syudad sa Bacolod. Hindi siya kapagpagusisa ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Police Station 5 sa Kamatayon Sini. Nasapuan sang Miyerkules sang hapon ang bangkay ni Nunez sa sulod sang Patio sa Barangay Granada, syudad sang Bacolod, yung may pila sa liog kag tiyan agi sang pagbuno. Suno kay Masangkay si alias Christian nga amigo sang biktima, amo ang plano kung tani nga patron. Suno kay Masangkay si Christian ang may ginpabusong sa Iloilo City apang wala niya ini ginpakaslan. Nagapati ang kapulisan nga si Christian nga posible ginsugo sang iya ugangan. Ang duha ka persona agud patron siya nga sang damlag pa nagapamahog na sa iya. Ginalantaw sang kapulisan nga siya ang ginanataw sang kapulisan nga siya ang naulamid lang si Nunez nga magpresentar ini nga siya ang magdulong sang droga nga ginpangayo ni alias James ang isa sa mga nakachat ni Christian. Ang upod niya, si alias Christian, ang 18 years old kong nag-drive pa sa motor, kaupod sa victim. So, according kay iya, is siya kuno ang posibleng target sa total ang patyon sa mga suspitsado. Si Christian po, sir, sometime last year, may nobya po siya na taga Iloilo na nabusong niya. Kabahayan sa pagpahayag ni Police Station 5, Police Captain John Christopher Masangkay. Sa iban pa nga balita lokal, na record ang 74 ka new COVID cases sa bugos nga Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakauling nga case bulletin sa Department of Health Region 6, ang probinsya sang Iloilo ang pinakamadamo nga new cases nga may 51. Apat na nagdugang sa Negros Occidental kag duwa sa syudad sang Bacolod. Sa records sang DOH-6 may 139 ka mga new recoveries kag tatlong na bag-o nga napatay bangod sa COVID-19. Ang Region 6 ang may 2,742 nga aktibo ang kaso sang COVID-19. Nagpungko si Police Major John Ganzon bilang bago nga officer in charge sa Ginobaan Municipal Police Station sa turnover ceremony sa Camp Alfredo Montelibano Sr. kahapon Huwebes. Ginbusla ni Ganzon si Police Major Clifford Batadhay. Si Ganzon ang sadto gindesignar nga Chief of Provincial Investigation and Detective Management Unit. Si Batadhay ang i-assign sa Nokpo Provincial Headquarters.
Sa iban pa nga balita lokal, ginpasaka na sa Bacolod City Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pag-regulate sa practice ng dentistry, dental hygiene kag dental technology sa Pilipinas bato kay Karen Onas de Villaluna, 35 anyos. Matapos na aresto sa National Bureau of Investigation, Bacolod City District Office pinaagi sa entrapment operation sa Barangay 4 Sudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kag NBI Bacolod City District Head Attorney Renwa Valdovino, personal nga nagpangayos ng bulig sa ila ahensya ang tagreklamo nga si Adrian Harobel matapos sa diskobrehan nga peke ang dentista nga si Dela Villaliona. Dugang pa ni Valdovino na ibaluan man sini sa presidente sang Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter madamo pa nga mga peke nga dentista sa Bacolod kag probinsya ang mahimo mapreso sang 2-5 katuig. Nahuli namin ito based na rin sa complaint ng isang na biktima niya. Nagreklamo dito sa amin, nag-file ng complaint, nag-investigate kami, and based on our investigation, we found out na hindi pala siya licensed na dentist. So nagplano kami ng entrapment. Nabatian si NBI Bacolod Head Attorney Renwa Valdovino. Ginako ni ka J.B. Regalado, spokesperson sa Leonardo Panaligan Command New People's Army Central Negros Front nga sila ang responsable sa pagpatay kay Ambot Rica Plaza. Nagligad niya Biyernes, Marso 11 sa Barangay Kalupaan, Banwasang Villahermoso, Negros Oriental. Silo kay ka J.B. Regalado, si Rica Plaza isa ka-aktibong espiya sa Armadong Kusog sang Pilipinas. Kung Armadang Kusog sang Pilipinas kag involvado sa pag-red tag sa inosente nga mga sibilyan sa Banwasang Villahermoso kag syudad sang Canlaon nga naghatag kahadlok sa mga pumuluyo. Ginpayag man ni Regalado nga ilagin silutan sang kamatayon si Rica Plaza agud hindi na makahatag pa sang pagpamahog sa mga sibilyan kag palangabuyan sa mga pumuluyo sa Central Negros. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 6:12 sa mga balita nasyonal. DTI hindi magpatuman sang price freeze sa nagapanguna nga balaklon apisar sa pagpasaka sa presyo petrolyo. Grupo sang TNVS ginaduso ang 15 pesos nga pagpasaka sa presyo sang pletihan. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Good morning. Yes. Happy Friday, Happy everyone. Friday. Sa mga ka-aksyon ta nga nag-upload sa aton via Facebook and YouTube, maayong aga gid sa inyo. Kaya, good morning kay Ma'am Maria Luisa Melo sa Bago City. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Kaya, Sir Milili Oligo, maayong aga, sir. Athia Kimiriman, good morning. Ruth Iriman, good morning man. James Key Timtim, maayong aga sa imo. Si Sir Mililioligo, ginagreet niya lang sang happy birthday si Mekmek. Oh, happy birthday, Mekmek. Good morning man kay Mami Ems Aboso, kay Dennis. Good morning everyone. Thanks God for another day. Enjoy and be safe. Just smile for me and let the day begin. Ay, buwang.
Ay, buang. Bongga dapat nga buang. At Tia Kim Sorry, Iriman, Des. good morning, Action. Yes. Action Boy, Action Dolly, Maria Luisa, ano ni, Melks? Melos. Melo, sorry. Oo, good morning. Good morning, Action Dolly. Ano, Bibiana Yes. Soperal, ano Kalanza? Emisino. Kalanza Emisino. Medyo buroni. Ay, hindi ko makikita. Oo. Sige lang. Pasensya, agad. Carry lang. Go ahead, Action Dolly. Lito Dayap, good morning man. Kay Ray Flores Barioga, good morning. Kay Panga R.R. Rehinio, good morning. Watching live from ONB-TV. Bus, Payaw, Binalbagan. Oy, ara ka na dagli subong sa Payaw. Wala ka na di sa May Granada. Sino na siya? Ha? Sino Si na Panga R.R. Rehinio. ang balagan, kuno taga 5th district, ako nung tatlo. Oo, gani. Kaya taga ano na siya, taga Binalbagan. Yes. Okay. So, good morning sa imo. Si Action Boy, nagano to na, yung bulubakasyon sanay. Hayatos, ano eh. Oo. For 2 days nga hayatos. Yes. Sir Hilavier, hi, good morning. I'm home. Thanks God safe ang biyahe. Monitor lang ko din sa inyo. Keep safe and good health always to both of you. Ay, bongga. Barangay Bata. Sige, Okay. welcome back, Sir Hil Javier. Kaya ano siya action dyan ng gasakay bla sa barko bla? Gano'n siya ng... Seaman. Abi ko, galagaw-lagaw siya. Na-quarantine siya sa Manila for how many days? May 10 quarantine pa. May quarantine pa kaya hindi siya fully vax. Okay. So, dapat sa magpa-vaccine. Yes, dapat gid. Para tao hayang iya nga travel. Ma'am Jinky Dialagdon, may Action John, Action Dorel, kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Sinusirela Samar Aguilion, Emma Ababaw, Abaluna, Alex R. Montesa, and Melili Oligo. Salamat, Gid. Yes. Kag nag-send siya stars, 200 stars. Thank you, Miss Jinky. Ay, oo, 200. Guys, Sir Hilavier, 50 stars. Yes, thank you, good. Miss Homa Lumena, good morning, man. Si Tita Jo Salanga, action dyan. Hi, na Tita siya. Jo, good morning. Good morning, Tita Jocelyn. Ma'am Christine Minyas Villalobos, good morning. Alex Yes. Fuentes, Sir Alex Fuentes is here na naman. Aha. Abaw Mari, nahidlaw gid ko na si RR sa imo. Ay, sana all. Hindi lang din kay hakos din kay Dolly. Dali, di kay pahakos ta ka di sa amon, nga manughakos. Enjoy Mari. Manughakos ta di mo. Manughakos ta di action dyan. Razel Gomez, Faustino Capilo Navarro Jr., good morning, watching from Sabah, Malaysia. Si Ma'am no, Lisa Joy, Ilon Amoroso. Yes, good morning, Miss Liza. Ay. Si, gusto ko makita ni Pangga RR. Nan, Hindi siya ko na sa mahak pamilyar. mo. Hindi ko gani. Makakita ay kami sa son, basi makilala ko na gini sa. Hako sanay ka mo, duwa ha, makita ay ka mo. Good morning, Liwata. Sa mga ka-action ta. Sige. Isa sa inspiration, kakuno. Oy, sana all. Sana all. Sige, Partida na wala pa ako nagpapili. Oo, wala ka pa nagpapili Dumapilian, ka sa daso now. Nami ang Pangga. Ano na sa DJ? Ano na siya ga program na siya action dyan. Do may ano na siya, may meaning do boost man bala. Nga Sabi do ng ka dagan? something nga man na, dito sa ila. Actually, sa Granada na ligad. Sige, pahalin na siguro sa... Give us a hilo. Yung pahalin na siguro. Charot lang ako, Mari RR. Permis ako na sa Isabel. Okay. Nan. Ikaw Bayan. permis sa Isabel. Ako kiss alang sa Isabel. Oo, bisan siya ang taga Isabela. Mas sinagbayloan na yung lugar. Good morning, Miss Ana Sinoro. Nan, sige Sige. Kaga, sa tanan nga nag-upod pag hindi sa aton, si sino pa ito kagina man. Actually, kiss Abela. Damo vlog great sa YouTube. Gali? I-check ko din Wala ba kami sa action nga ka-open sa YouTube eh. Do, kay Basibla masunggod silang sa YouTube naton nga pamatyaw. Si masunggod si Black Action dyan. Hindi ko open. Kaga, Kaya may arata sa pinaka-viewers, 7,000 viewers sa YouTube. Wow! Uy, good morning sa mga YouTube viewers. Yes. Oo. Sino na da? Hindi makita Hindi ko kung sino. makita. Sige Karon na. Comment ka mo kailan taon ni Action dyan. Karon kay pangitaon ta na. Pakitaon niya lang. Juan Negros back-to-back based. Ang Juan Negros. Oo, yan ang sa Juan 5th Negros district. back-to-back. Tinang serving Juan Negros. Yan eh. Ha? Standby mga kakson.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang Octopus Connect. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:21 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Hindi magpatuman ang Department of Trade and Industry sang posible price freeze sa nagapanguna ng mga balaklon sa pihak sa pagsakas ang presyo sa produktong petrolyo. Sa laging handa briefing, ginpayag ni DTI Assistant Secretary Ann Cabukhan, may mga kondisyon nga nasaad sa Republic Act 7581 o kunang Price Act para sa pagpatuman sang price freeze. Ini kaangay sa pagdeklarar sang state of calamity. Ang isa ka lugar ang under emergency, pagsuspend sang writ of habeas corpus, martial law, rebellion kag may giyera. Ginpayag ni Cabukhan, padayon nila nga ginamonitor ang mga sirkumstansya nga posible magresulta sa pagdeklarar sang price freeze. Ginadusuman sa grupo sa Transport Network Vehicle Services kung TNVS drivers ang saka sa base fare para sa ilang serbisyo sa piyak sang pagsaka sang presyo sang gatong. Nagapilarang TNVS community nga may 25,000 ka mga miyembro sa LTFRB nga paboran ng ilang petisyon nga 15 pesos nga saka sa base fare. Suno kay Saturnino Mopas sa TNVS community, luyag sa ilang grupo nga magdialogo sa LTFRB ago dihatag ang ilang ginapangayo bangod hindi na nila ini masarangan. Nagligad pa nga Nobyembre 2021, nag-file sang petisyon ang grupo pero wala pa sang desisyon ng LTFRB. Wala pa sa karon sang komento ang LTFRB. Ginlansar naman sa Philippine National Police ang Ligtas Zumbak o kada Summer Vacation 2022 kasunod sa pangupisa sang panahon sang tig-ilinit. Sunod kay PNP Chief Leonardo Carlos, sinituyo sini nga masiguro nga may hilway sa pagbiyahe ang mga pasahero kag motorista subong nga Semana Santa kag bulan sang bakasyon. Ginalauman na sa kapulisan nga madamo ang mga biyahero bangod sa pagbukas sang tourist spots kag pagsaulog sa mga kapistahan matapos ang duha ka tuig. Sunod kay Carlos, naka-alerto sa gihapon ang tanan nga police units kag stations para sa istrikto nga pagsunod sa mga pulisa para malikawan ang surge sang COVID-19 cases kag malikawan man ang mga kriminalidad. Ang kapulisan ang regular nga magapatigayon sa inspections sa mga tourist sites kag mobile patrols sa mga pampubliko nga lugar kaangay sa mga terminal sa pampubliko nga transportasyon. Ginanunsyo sang Malacañang nga subong nga bulan posible mabato na sa mga benepisyaryos ang 200 pesos nga subsidy halin sa gobyerno. Sunod kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar, ang mga benepisyaryo ang mga nagabato na sa subsidy sa gobyerno sa idalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps nga yara sa 12 milyones ka mga tawo. Sa idalom sang 4Ps program, ang household ang nagabaton sang 1,400 pesos tubtub 3,000 sa kada bulan sa para sa health kag education grants depende sa kada muon sa ilang kabataan kag dapat nalambot ang kondisyon nga gintalana sang gobyerno. Ginklaro ni Andanar nga ini nga subsidy ang wala labot sa ayuda nga ginabaton sa mga 4Ps beneficiaries. Suno kay Andanar, sa tion nga ma-download na ang pondo, balo 33 bilyones pesos ini ang ipanagtag kag target subong nga bulan. Ang ilang programa ang ginduso sang Department of Finance nga alternatibo nga proposal nga suspendihon ang excise tax sa produktong petrolyo. Sa Lunes pa may baluan ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa rekomendasyon sa National Economic and Development Authority o NEDA nga 4-day work week. Sunod kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar, ini nga suwesyon ang nagatuyo nga posible maibana ng negatibo nga epekto kaangay sang pagpasaka sa presyo sang gatong. Dugang pa ni Andanar, masaming ginasunod sang gobyerno ang rekomendasyon sa economic sector bangod sila ang eksperto. Una na nga ginpayag sang DOLE nga pwede makapatuman ang mga employers sang 4-day work week bisan nga wala sang lahi o kung department order sa pagpatuman sini. Nagaupod naman ang Department of Education na kon DepEd sa panawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-veto ang hagna nga nagapanubo sa edad para maka-access sa vape products. Sa idalom sang hagna nga ginaprobahan sa Enero 26 sa mga individual nga nag-edad 18 anyos pasaka ang ginatugutan nga magbakal sang vaping products. Ang age limit sa karon ang yara sa 21. Sa statement ginpahayag sang DepEd, bilang isa ka institusyon sang gobyerno nga nagaamlig sa mga pamatan-on, nagahimo sila sang tikang batok sa
anti-health vape bill nga magaresulta sa paghuyang sa existing law ka executive order batok sa e-cigarettes ug vape. Sunod sa DepEd kung mayara sang tikang para amyendahan ang layi, ini ang dapat pasakaan ang edad para maka-access sa peligroso nga produkto kag hindi pagpanubuon. Sunod pa sa DepEd, isa ka concern ang ginaduso nga hagna bangod base sa pagtuon sa Philippine Pediatric Society nagapakita nga 6.7% sa mga estudyante sang DepEd humalin grade 7 kag 9 ang nagausar sang e-cigarettes. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Sulod lang ni Luyag mo lamang kabahin sang coverage team sa Aksyon Radio Bacolod para sa 2022 national and local elections sa Mayo 9, 2022. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sang data gatherers kag reporters para sa mga masunod nga lugar. Bacolod, Dinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni. Ipadala lang ang imong resume sa sininga email address actionradiobacolodnews@gmail.com o kung idulong sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod, Penthouse Wilrose Building, Corner Bugos, Lacson Streets, Barangay 9, Bacolod City. Ang edad, 18 to 35 years old. Aksyon Dorel, no? Nalipat ko? Tsakto? 18 to 35. 18 to 35 years old ang deadline sa submission sa Marso 31 tuig 2022. Mga ka-aksyon maging kabahin sa madidalagon nga coverage team sang Aksyon Radio Bacolod para sa desisyon 2022 magpadala lang sa inyong resume. Huwag nga mabasahan kag ma-evaluate or ma-assess mga ka-aksyon sa news team sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Kag inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal kag nasyonal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw, Domingo karon nga adlaw, Biyernes, Marso 18, tuig 2022. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion upod kay Aksyon Fred Saranga. Sa liwat akong inyong kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Dorel Kabat. Ako naman Aksyon John Diaz. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.